Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 3:58. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alaga. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Lunes, pitsa 12 na bulan sang Disyembre tuig 2022. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalabati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sa nga nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal. Mayor Benitez wala sa bago nga spokesman nga gindesignar. Cadiz City nagpaandam sa publiko angot sa dinagsa festival activity nga nakapost sa iban nga social media accounts. Minor de edad ginaligar ginhimuslan antes ginpatay sa siyudad sang Cadiz. Balita nasyonal, isyo naton karon nga aga. Nagapati si Albay Congressman Edsel Lagman nga dapat independent ang magadumala sang Maharlika Wealth Fund kay suno kay Lagman hindi dapat pinansekretary ang magadumala sang Maharlika Wealth Fund bangod mahimo maimpluwensyahan siya gihapon sang presidente. Nahibalan nga ang pinansekretary ang kalakip sa kabinete sang presidente sang Pilipinas. Nagapanindugan si Lagman nga dapat likawan ang partisan control and interference sa corporate management sang Maharlika Wealth Fund. Dugang pa sang kongresista ang chairman sa sining korporasyon ang dapat kwalipikado, may malawig nga eksperyensya bilang isa ka economic manager. Sa original nga hagna nga ginaduso sa Kamara, si Presidente Bongbong Marcos Jr. ang ginassign mangin chairman sang Maharlika Wealth Fund apang iniginligwat kag ginbulos si Finance Secretary Benjamin Diokno matapos ginpakamalaot sang publiko ang nahauna nga plano sang mga kongresista. Puerte, no? Hindi mauntat ang isyu sa Maharlika Wealth Fund. Sa nasiling tana, kung luyag nila mag-invest capital, hindi na nila paghilabtan pa ang mga SSS, GSIS, ang siling tanagligad nga simana, kay ining mga mamalida nga nagaduso sini, kag ang pila pagid ka mga ara sa likod sini, dapat kamo ang magbutang dira sang inyo kwarta. May niya kay kung nagapati kamo nga maayo ini nga plano, butangan nyo kwarta. Ang tanang nga nagaduso nga mamalida, butang kamo sang kwarta ninyo. Kagang iban pa nga nagaupod sining Maharlika Wealth Fund yan eh. Kamu butang pundo, invest kamo da sa inyo kwarta, kagapati magabay kamo nga maayo ini. Hindi nyo lang paghilabting iba niya kagang kwarta sang pubuluyo. Butang kamo sang iyo kaugalingon nga kapital kay gusto ninyo kag dagapati kamo nga maayo ini. May niya kay inyo kwarta, total damo makamu kwarta, hindi nyo na kay mapos laya, arangkada nyo lang kay people's money ang usaron. Ba inyong kwarta kapabuluyo? Inyo kwartang ibutang da, total mga manggaran man kamo, kagapati kamo nga maayo ini siya, inyo abi kapital ang ibutang da. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:02 na. O bugtaw ron, mga kauturan bugtaw, dali na lang ang bakasyon, dali na lang
ang pizza 24-25 kag 31, aba-aba, 13 kaadlaw na lang ang nabilin na Pasko na, 20 dias na lang ang nabilin, aba-aba. Saylo na kita sa tuig 2023. Dugay-dugay ang aton patrol, tawgan ta na, arang kahon ta timbrano pa, ang aton patrol sa pagdulong sa aton sang mga impormasyon sa palibot sang syudad sang Bacolod. Kamusta ang syudad sa Bacolod? Sa sini nga mga tinion, maulanon kay mabagyuhon ang panahon. Amo ina nga mabulubugnaw ang palibot sang syudad sang Bacolod. Balita sa patrol. Aber, arana ang patrol si Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Aksyon na Fred, good morning. Sa aton pinalangga nga mga tagpalamati, good morning. Matugnaw nga kaagahon sa aton sini nga mga kauturuan nga temprano pa nga mga panindahan. Kag of course may kantuan. Dalagid sila sampayong aksyon na Fred. Kay ginapalibutan kita sang galom, basa ang mga dalanon, nag-ulan na aksyon na Fred. No? Although subong sini nagdabu-dabu ang aton sini nga kaagahon. So paniguro magdala sang payong, and at the same time aksyon na Fred, kung makasuksok sila sa jacket, mas maayo man kay matugnaw ang huyop sang hangin aksyon na Fred. No? Umalin pa kagabi, siling ko gani bay abaw, katugnaw o matugnaw ang kagabihon. So butsing ganon na hindi na mapunggan aksyon na Fred, pila na lamang gid ni ka adlaw, Pasko na, no? Ang preparasyon man karon sa nga ato sini nga mga kauturan, especially ang nagahamduman nga maka attend no sa nga novena mass, pila na lang ni ka tulog, kay kuana ni aksyon na Fred, lapit na ang simbang gabi nga ginatawag. No? Ang huyop sang hangin sang nasiling na action Fred, mabatyagan man sa aton sining salakyan nga ang pagdabu-dabu o ara sa gihapon. So extra nga paghalong sa aton sining nga mga kauturan nga temprano pa magalakat. No? I-check man ang tagsa ka mga preno, mga brakes kag iban pa, especially ang suga, especially kay masyado katawhay ang dalanon diri sa syudad sang Bacolod action Fred. No? Ang iba naton nga mga kauturan, especially ining mga salakyan di pasahe going sa downtown na area, ang nakitaan naman na amat-amat na sa pag sa sininga kaagahon sa pagbiyahe. Although ang mga salakyan, especially ining ginatawag-tabala action Fred, ining mga tricycles, muli ang kalamanan nga nag-amat-amat na sa pagbiyahe. In fact, kagina na kitanta ang iban hulat pa sa mga pasahero sa may bangga Lisbo, while ang iban aksyon na Fred ang sa may bangga Pacho amat-amat naman. Wala lang madugay kitanta ang salakyan aka truck rider sang basura nga nag-pick up man sa nga pila ka mga basura, especially sa may dalan sa nga Burgos. Labayan namon to kagira ni aksyon na ni aksyon na Fred ang pagkarga man sa mga basura sa may kilid sa barangay hall sa barangay 9, which maayo man temprano pa para makahit pa paano bala aksyon na Fred nga malibyo na o malitinlo lantawon ang tubang mismo sa nga barangay hall. Ang utod ta sini nga kagaho no sa may dalan sa nga Lacson Rizal, amat-amat naman diri ho panlimpyo sa mga dalanon, especially ining mga street cleaners action Fred. No? Okay. So for amuni ang pila ka mga obserbasyon sa nga patrol sa sining kaagahon, again sa aton sining mga kauturan, extra gid no nga paghalong sa pagdala sang salakyan. Observation sang patrol ginadulong sa inyo sang Santon Plaza Herbal Coffee Mix. Amuni ang kape nga pulo sang yerba, kape nga makahatag relaxation sa imo lawas. Ginadulong man sa inyo sang
opisina, mag-jogging ang iban iban pa, ang aton ginasuggest sa ila, tumarget sila sa Mighty C, ang alkaline nga vitamin C, nagapabakod, nagapabaskog sa tagsa ka mga immune system. Basta best pagid kung i-combine ta ang Mighty C kagang Santon Plus Herbal Capsule, kay the best na nga kombinasyon sa ikaayong lawas. With aksyon na ni Kirao, ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time. Las 4:08 na. O, kapaninda na, luto na kamo sang pamahaw. May opisina, may klase, karon nga adlaw. Mas temprano, mas maayo. Mabulubugnaw man ang panahon na. Tula-tula kamo da. Tula kamo da gingaw be. Pamalhan kamo da sang lubo-lubo Kampyon na nga pamahaw, karon nga kaagahon. Bastang ga-serve, bago lang tapos paligo, gatampi tualya, color blue, kampyon na ang pamahaw naton, karon nga aga. Morning, kay Doy Arthur, una gisa, si Payong Gayong Rinan, good morning man, sa Garang Eliser, morning, shout out sa taga-Kanlaon, kag taga Cadiz City. Kay Rochelle Evangelista, good morning. Happy Monday. Monitor kami sa barangay 14 Dawes upod sa asawa ko nga si Annalyn Evangelista. Kay Jose Monjuan, good morning man. Monitor sa Pandanbil, Hinigaran, Kapita. Salamat gid. Balik ako pagkatapos ini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric. Apon sa ngaga, may ara lakad iwas druga, walk for the cause, ang nagkalain-lain nga grupo kag organisasyon sa siyudad sa Bacolod. Kapon gapadulong ko sa Burgos, ara sila. No? Disyembre 11 kahapon sa interview sang Istorya Espesyal, ginpalayag ni Councilor Israel Salanga nga nasambit nga walk for the cause ang ginpangunahan sang Community Anti-Drug Coalition sang siyudad sa Bacolod o kon Kabkob. Suno kay Councilor Salanga, matapos ang pandemya nga ini, ang pinakauna nga aktibidad nga ginpatigayon sang Kadkob. Mangin dinapit nga bisita sa among aktibidad si Dangerous Drug Board Undersecretary Saabida. Suno pa kay Salanga, gintambungan sa nagkalalain nga sektor ang among aktibidad. Samtang nagalaom ang konsyal nga sa masunod nga tuig mas madamo pa ang magapartisipar sang among aktibidad. May man niya, panahon na ini, nga kinalan hulugton ta na ang pahata kung druga ang paghambalan. Nga daan nga daw na iskandalo ng PDEA dito sa Taguig, sila man niya ang nagapangdakop Diyos. Sila nadakpan, gabaligya ay druga. Di kakita niya nga ang gintugyanan sa gobyerno nga amo ang ahensya nga manglagas sa mga iligalista. Sila man niya galing iligal, sila man niya gipusasan, kag sila man niya ang ilunggo sa bilangguan. Kanugo no? Amak mo nga PDEA officer ka, Disyembre pa naman, nadakpan ka imo, te anong guwas na, ang tanan mo nga benepisyo forfeited niya na siya.
makahuluya, no? Kalain ba tiyagon lang nga kung isa kaamay madakpan? Ang ginakaluyan ko di kabataan sa nasiling ko sa nagligad nga simana. Labi na gid ko ng kabataan ga eskwela pa. Wow, perti nga halit sa ngalan sang ginikanan sa ila kabataan. Hindi na malipatan sang kabataan. Uya ng kabataan mapakita sa bulutuhan amak mo nga ang alan sang ilamay gabandira sa mga pamantalaan, telebisyon, kag radyo. Mabatian ang alan sa ilamay nga bidiya officer gabaligya siya bo ay anong plastada kung kaisa kung sa mga katigulangan pa your foolishness will go back to your body siling sa mga malam sa una. Tiyan mo gid nagakatabo gid. Action Radio Philippine Standard Time las 4:14 na morning kay Nonoy Russell Ulitan. Monitor lang ko dia sa sitio Sasyo, Barangay Panakiao, Isabela. Good morning sa inyo. Kay Melvin Piñapel, good morning man. Kay Ters Vergara Sanso, ara siya. Naga-monitor kay Bing Bagatila. Good morning. Dira man kay Nonoy Russell Ulitan. Sige. Kay Abe Sipida Flores, good morning from Kansalungon, Isabela. Flores Sipida family, good morning ko no. May lang nga pag-monitor tagsagid kag kaagahon. Kay Judge Nap Diamante, good morning man. Kay Bitilao sa Binalbagan, kamusta ka muna? Kay Pare Remias Arroyo, kamusta ka? Si Toto Raul Alibuga, ladlad ka na da, pamahaw mo. Dira si Dalom, sa kay classmate Efren Pompirada, kag classmate Nitz Alarcon, kamusta ka mo? Kay Rehoben Tampos, kag Bob Rancia, good morning. Si Pare Kinit Pabonda, good morning sa imo. Kay Marvin si Pare Erning Hurilia, gabugtaw na ni. Si Paring Estoy Querido, kamusta? Naga-walking ka na? Sige na. Medyo ibanat-banat ang kalawasan para mapulupagsik ang kaagahon. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:15 na. O ano pagid? Ang lauman sang publiko ba? Dako-dako man ba? Ang rollback buwas nga adlaw. Ito ka namin, no? Ikaapat ka raw na ni mo. Nga rollback ka, may pamasko agad ang aton sini mga driver. Nami nga pamasko ni para sa inyo, amak mo. Dako-dako, apat ka si bana, sige-sige. Buwas siya daw big time ni. Ang rollback nga mahimo nga igakalipay gid sang aton sini mga driver. Sige. Kay Dilia Liabe, good morning Monitor ko di sa Charito Heights, Barangay Granada. Kay Nancy Garcia, good morning man. May lang nga pag-monitor tagsagid kaaga. Taga Gimaras gali, good morning. May lang nga pulo pamati da sa Gimaras. Ulama kamo gyapon makapadala sa ngalan dire, no? Taga Gimaras, pulo padala kamo ngalan para bisan paano makuting-kuting taman sa kahanginan. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:17 na. Lauman sa publiko kuno ang upgraded nga bersyon sang New Year's countdown sa siyudad sang Bacolod sa Government Center sa Disyembre 31. Kay suno kay Mayor Benitez, ang ining nga aktibidad ang ginsuwestyon ni Councilor Israel Salanga. Dugang sa alkalde, nagapreparar ang syudad sa upgraded nga bersyon sang countdown kag mas malawig nga fireworks display. Suno kay Mayor Benitez, posible wala na
sang mga bisita, mga artista, bla, kaya kalabanan na, ara na mo, sa sulod sila puluyan, pitsa 31, tayo plano pa, ang syudad sa Bacolod, pero hindi man na pwede nga pakadtuo mo di mga artista, ya, nga samtang nagabulag tuig, sigurado na ang tanan, ara sa sulod, sang tagsa nila, ka mga puluyan. Ang manami di kay malawig nga fireworks display, ang patigayunon. Makita mo blang matahom, nga mga pyrotechnics kag iban pa. Ining nagalinupad-lupad bala nga nagabuga sa nagkalain-lain nga kolor amo na nga nami nga mga talan-awon sa tion sang pagbulag sang tuig. Nami giman no? Nablang madamo ikaw sang kalingawan. Kay manti kung hindi ka malang magpalupok kadto ka lang sa balkon mo o kung terasa mo na kag maglantaw sa mga matahom nga fireworks display. Kung wala ka malang obraon, kadto ka na sa New Government Center. Pihugi kada tuig, madamo na sa pumuluyo nga dira naga libot-libot. Pagkatapos nga gana magalas 12, pala uli sila sila puluyan para nga magtipon-tipon sa pamilya. Lapit naman lang ang iban gani daw nagatakop na sang ila klase, bulo bakasyon ng mga estudyante, ang pila naton ka mga kauturan ba kadi buinas man no? Sa mga empleyado sang gobyerno. Amak mong kalawig-lawig sa bakasyon nila ya. Pitsa 30, wala na opisina, Biyernes na. Nagtupa pang 31 sa Sabado, nagtupa pang pitsa 1 sa Domingo. Dindeklarar pa ni Bongbong Marcos ang pitsa 2 nga pista opisyal, baw, 4 kaadlaw nga bakasyon ba? Sila lang. Kay kami, sige. Wala kami bakasyon mo. Di kung bakasyon naman ni kundi, hindi kami batian sa radyo. Kay wala sang gambal. Sige, ang radyo nga profesyon, kundiin patoy ang inog bakasyon, amo man na kag amo niya tuduan obra. Pero may tsansa kami nga magkabakasyon kon Semana Santa, Huwebes, Biyernes, Sabado, kag Domingo balik naman. Ano pa naman? Sa isa ka tuig, may 3 ka straight ga bakasyon, di ko di daw kaayo man, daw makapian-pian man. Amo lang na bakasyon, no? Luwas ko may mga sick leave ka, vacation leave ka, amo na nga makapulo-pahuway man ang mga taga-trabaho sa radyo. Pero sige kami gabulag tuig, gaarangkada porte ang reports ang amon sini patrol, galambiyong sa bilog nga dakmanwa sa Bacolod ga monitor sa nagakatabo sa bilog nga probinsya para magdulong sang balita sa aton sini mga kauturan. Amo na yang trabaho sang media. Kay Inday Blasa, good morning man. May lang pag-monitor tagsagid kakaagahon. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 4:21 na. Anano ang dalagko nga mga balita, labay man nga kon ang bagyo bala. Ang bagyong si Rosal nagabaskog samtang nagapagwa siya sa para Philippine Area of Responsibility. Nangin tropical storm. Pero siling sang pag-asa, hindi na siya makahalit dire sa pungsod Pilipinas. So, wagtang na ang ila siling sang pag-asa nga 2 ka bagyo. Isa na lang, kabay pa nga hindi magsulod, kag patapuso na lang ang bulan sang Disyembre para enjoy man ang aton sini mga kauturan. Amak mo yung gapasulod kita sa Disyembre, sige ang binagyo, sige ang pila naton ka preparasyon, imbes nga Noche Buenang ipreparar mo, preparar kay mo sa nagasulod nga bagyo. Galing wala kamahimo. Kay naturalisa iniya ang bagyo. Nga tagsa katuig, nagasulod sa sobra 20 ka bagyo sa pungsod Pilipinas. So, ikaw niya ang mahimo magpreparar sang imo sini nga kabalayan, kinanglan kon daw ara kasaygad sang pangpang
kag daw medyo walaswasan sang hangin, kinanglan bulubanting ka na sa imo puluyan. Hindi bla mo? Para preparasyon. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:23. Balik ako pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran nga programa. Kung anuman ang ginhambal sa natungdan, wala kahilabtanan ang tagdumalahan sining waragwagan. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako makulang. Siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Apag mi permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. balik hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abiwi, kung magtunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Amo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nakulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga conflict sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result. Kaya may si mama, kaya si papa, si buong ko. Bantayan nyo da kung kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kung wais. Ang nag-confirm na sa akin nga kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basis ko, nadala nagkik kami nga, may pamangkot pag daw. Oo. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos niya. Tapos sa mga skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay, abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? Kung sana, ano nang nahuya, ako makulang. Siyempre, pigado, tas kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko ano, hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dan permi sa phone, kag hindi ko masyado makita, kay isa blurred man ang cellphone niya, kung ang ginagamit ko siya, wala sa kakulbaan ko permi, kasi hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay, isang bigado lang, basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes, Ano kang hatap ang... what? Ikaw ginang valedictorian. Pa-message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag
always kamo pray kay God nga may nangatawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang kamo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang kamo mo silingon, hindi na kamo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat kamo sa mga eskwela. Damo kaya paraan kag kung magsalig lang kamo kag sige-sige lang kamo pray kay God. May madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, ag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga gisuguran tubtub sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na, pero kamo nang blessed kamo kami amo kamo na ang hatag sang ni God.
kuan sa nga mga ayo sige bakal simpur kay ini ko pasig siya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay pasig kaluyan mangita kan ta idea nga makasimpon mo ko di ko sing ihe nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tito 33 na ang libre nga medical check-up kag libre nga konsultasyon nagapadayon na sa Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangan sa dengue. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:35 na. Oy, ang voters registration mag-aarangkada na karon nga adlaw. O ano pang ginahulat nyo? Ang tanan nga luyag magparehistro nga nagsampot na sa nagakaigo nga edad, ang tanan nga luyag magsulo-saylos ang inyo sini registration kag iban pa, ang tanan nga wala makabutar sa nagliligad nga mga eleksyon, aber sansanan nyo ni nga makaparehistro. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:35 na. Balik ako pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran nga programa. Kung anuman ang ginhambal sa natungdan, wala kahilabtanan ang tagdumalahan sining muragwagan. Madamo gid nga salamat. Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangan sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kag iban paggid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ang vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures.
and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy, Pang, to kalala na nasang ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TV
Oops! Di ka sure! Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malala nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang ibang nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi magkabala ka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan! Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapadapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox.
Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balatian. This is my life. This is my life. Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa ka tawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number. To Philippine Standard Time, las 4:50 na si DILG Secretary Abalos nagpaandam sining bloody campaign batok sa mga law enforcers kalawags. Ara na. Matamat na. Kay si Edalom ini sang DILG ang pila naton ka mga enforcement unit. Nag-ugat ini siya baw sa mga PIDEA agent nga nadakpan nga sila mismo ang nagabaligya sang illegal nga droga. Ning bantay sa lakay nga ginatawag. Ti kahuyanan ini sang bilog nga pursa sang PIDEA nalatna ng iban nga wala sala. Ang iban nga nagatrabaho husto nadalasa may pagpangduha-duha na ang ilas ini nga trabaho. Gin-create giniya mo sa gobyerno ang PIDEA purposely para nga dalasaon kag lagson ang mga illegalista. Ang natabo ya ang nagapangdakop dinakop. Disgrasya. Ay kahuluya nga klase. Te, ano na lang guwas na? Kamusta na? Ang pila naton ka mga law enforcement agency. May mga nagwa nga mga expose na. Batok sini mga PIDEA, hindi lang gali kay ay druga ang ila sini ginaarangka, may mga kalamalamahan pa nga nagkalatabo. Antes matabo ining pag-grade sa ila, kag pagdakop sa ila, nga nagabaligya sang siyabo. Dakpon mo, kag ibaligya mo. Kanami, no? Dakpon mo, pagkatapos ginegosyuhan mo. Ti dako man income na guro, pila ka tuig na guro ni, nga ginahimo nila. Ti milyon na guro income nila, galing kay nadakpan, ti amo na, ang kambyo sang milyon, kahuyanan sang bilog nila, nga pamilya. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:52 na kay Joy og namin. Good morning. May lang pag monitor tamyayo ko tupad balaya ko no. Si Josephine Escamilla sa barangay Nato, La Castillana. Kay Arlene Villalobos, good morning. Kay Salvador Tanalion, Sofia Angel Tanalion, advance happy birthday. Buwas nga adlaw Disyembre 12. Karong adlaw na ang Disyembre 12, di ba? Kahapon pa ni guro padala, no? Karon nga adlaw ang 12. Kay Imbong Diocampo nagamonitor siya sa Maaw,
kay Eljan Cabudillo Paborada. Good morning sa taga-sityo Amiles, Barangay Santol, Binalbagan. Good morning man sa pamilya Paborada. Salamat gid. Kay Billy Albay, good morning. Octavio Family, Bonifacio Gabilagin, Rumo, Magsipok Family. Kag si Paria Jewel Raboy, Kapihan Monitor sa Sunpay, Barangay Payao sa Binalbagan. Si Milili Uligo may aga ko no, tamyaw ya si Boss Yalito Baba. Kay Erne Udas Colidas, good morning man. Kay Julpa Caritativo, good morning. Tamyaw ko lang si Bindol Pamilya Tilong Kulot Caritativo sa Barangay Robles, La Castiliana. Sige. Kay Domingo Barniso, good morning. Kapita, good morning man. Dira kay Pili Asonsima, Dorote Renato Amar, tanan sang Barniso Family sa Barangay Kabagnaan, La Castiliana. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:54. Balik ako pagkatapos ini. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi, nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po siguro may kumataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basiwala nga ng traffic to or ng-traffic dito sa sulod. Ang continuous ring ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga naglargada na si Presidente Bongbong Marcos sa Belgium.
nga purting panglugayawan no ni Presidente Bongbong Marcos. Ang importante mo lang na iya nga imbitado kita pagkatapos pagpauli may dala nga mga maayong pakite para sa pungsod Pilipinas. Amo nang nami makigabyan kasi ban nga pungsod ang aton mga OFW ato sa iban nga pungsod maatipan maayo. Amo nang bintaha nga pagpauli bala may mga pakite nga dala, may ara mga investor nga magasulod sa pungsod Pilipinas. Kinalan damo kay man na puno kita kautang subong. Gapunga-punga ang pungsod Pilipinas sang kautangan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:59 na, pasudlon tanaya, ang report sa Kapitolyo. Kada City nagpaandam sa publiko angot sa Dinagsa Festival activities nga nakapost sa iban nga social media accounts. Balita Kapitolyo. Detalye po kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon. May paandam ang lokal nga gobyerno sa ngasuran sa nga Cadiz sa Negros Occidental sa publiko. May kantanan sa gin-report palaptas ang aktibidad may kantanan sa Dinagsa Festival 2023 nga way maghalin sa bahin sa official Facebook page sa syudad. Now sa post sa syudad pagis sila siling FB page nga Bilis Cadiz og yun Cadiz noon. Din siling ang anuman nga mga event schedule may kantanan sa Dinagsa Festival 2023 nga nakapost sa ibang sa social media accounts ang wala maghalin sa bahin sa festival organizing committee. Maduduman nga sa nagligad ng October 24 mismo si Mayor Salvador Escalante Jr. ang nag-anunsyo nga magabalik na ang Dinagsa Festival sa Enero 2023. Ang ulihi nga Dinagsa sa Enero 2020 kag mga duwa man ka tuig nga wala ini napagayon aron sa pagkakaroon ng COVID-19. Wala pa naman sang patod na petsa kung saan po umpisahan ang aktibidad, pero makada gini nga isa ka week-long celebration sa pag-hatag bansang dungog sa kay Senyor Santorino de Cadiz nga muning patron saint sang syudad. Ang kaaksyon ugikan sa Kapitolyo, aksyon na Marlon Hinubaya, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:01 na. Kamusta? Ang trapiko sa syudad sa Bacolod may rerouting naman karon nga adlaw. Puwerte no? Ang traffic problema ini. Di kung sa bagay, hindi malang Bacolod. Ang Bacolod gani mayad-ayad na lang. Ikumparar mo sa Manila kag Cebu. Porte pagito ya. May record gani nga isa sang pinakalala nga traffic sa bilog nga kalibutan ang Metro Manila. Porte gadamo ang salakyan mo. Ang traffic sa Bacolod subong number 1 man nga problema. Problema nga porte ga pumuyayaw na ang pila naton mga kauturan. Pero wala tamay mo. Bisan diin nga bahin sang Pilipinas, ang traffic daga panguna nga problema. Amo nang siling ko, nga hawanan ta ang syudad sa Bacolod. Ini mga dalan lakson blan nga ginaparkingan wala kagto, kalapad-lapad sa dalan. Galing ang parking wala kagto. Kundi ang ila establishmento, daman i-parking ang ila salakyan. Tapos butangan pa no parking lang iya sang gobyerno dalan. Amo na nga malain gid. Kinanglan sini, inablang may uluunto gawa nga mga ordinansa sa siyudad sa Bacolod. Kay kung pabayaan mo lang niti, entonces ang guwa sini. Hindi malubad ang traffic sa Bacolod. Butangan ta lugar blang kundi ibutang ining mga salakyan. Dapat may
na partiniser nga lugar nga parkingan. Mayo pa tapos ipabantayan abida sang job order. Mayo pa madugangan ang job order, may trabaho pa. Bantayan mayo. Hindi kay kundiin tong ila establishmento dito man ibutang ang ila salakyan. Ti puti lang kalimutaw ta, hindi matandog. Iban ka poderoso pa. Kung matudtuod abe, hungdon mo gid kag butangan mo gid sang unto nga mabakod-bakod ang ordinansa sa Bacolod sa traffic, maawa ni Bacolod. Kinahanglan ni strikto. Kinahanglan nila blang ginatawag naton nga wala pinilian. Hindi kay kon dalagko gali ka gaidlak ka sa lakyan daw hindi naton mapalin bisan nag-obstruct na sa dalan. Damo dalanon ni nga halog galing kay latawa bala. May gapark na guba nga salakyan. Wala kag tuo ginaparkingan nga hindi tani pwede. Hawan tani nga lagyan. Di kinahanglan ng Bacolod panahon na nga istiktohon ta. Ang gusto bala hindi pag-parkingan ang iyasang gobyerno dalan na. Kaya mo na siya ang nagaguba sa aton trapiko. Hindi ni gutok ang mga dalano na nagutok ini sa pagpark sa wala kag tuo sang mga alagyan. Labi ni giding dalan lakso no puno sa wala kag tuo daw abusar naman iya. Pagkatapos iban double parking pa. Makasad lang ti ano abi na ang nagakatabo mo nagaproblema kita sa syudad sa Bacolod. Ti may tuwing na nga kinanglan istrikto kundo medyo obstruction ituwing dayon. Kaiban galabusar mo kiti ang salakyan ginidlak ka. Amo na nga dapat may uluunto man ang aton ordinansa dire sa syudad sa Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:05 na kay Sirwin Hugos da. Good morning. Kamusta? Gapamati si Morina Esconde sa Rasya, Barangay Sibukawan sa Isabela. Kay Aida Alunan, tamiya ko kanda Edmond Tahanlangit, Edna Rita Alunan, Tahanlangit kag tanan nga taga Barangay Granada. Ba si Primo Kodan Haliko, ara na siya. Primo, good morning. Membro ni sa sang missing. Missing ko, wala. Gadisturbo man niyang kay Evelyn Sinaon, good morning. Monitor kami nila ni Hulagay, Sampurok Gaisano, Barangay Alihes. Bao, si Vanessa Mayo ari siya. Happy Sunday afternoon. Domingo to sa ilamo. Morning. Dire sa Bacolod. Tamyaw ko ang akon sini Hinablos, si Boss Archie Alvarez sang Miami, Florida. Kag sa may sister Mrs. Alvarez sa Auckland, New Zealand. Salamutso. Abaw. And God bless. Bao. Sige, Vanessa Starmayo, good morning dira sa inyo. Ti sa ilato, guro. Gaulan-ulan na yilo ay no. Sige. Sa Barque Tribe, good morning. Kay Kimpo Yulo, Ardong Yulo, Antonio Villanueva, Antonio Yulo sang Binalbagan. Good morning sa inyo. Kay Ramiro Marabilia Jr. Kay Baran ni Rico. Tamyaw ko bukay aming opsima Genggeng Perez konsing Baran. Alin kay Nini Rico Baran sang Sitio Pait, La Carlota City. Kay Michelle Sayo Gimiroy, good morning. Kay Roger Burgosa. Kay Mama Yawi ni Giray Burgos no, kag pamilya Burgos ang Barangay Canmuros, Binalbagan. Pamilya Burgos sa San Agustin, La Carlota. Always gikuno naga-monitor. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:07 na. Dali lang, may pamangkot lang ko sa inyo, may tumor ka bala? May bukol ka sa baga, goiter kag iban pa nga bukol nga nagatubo sa lawas. Pasalamat kami sa inyong mga bulong na isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante,
may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Dos, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talagsala na din sa kaan nga lugar sa periyos nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos ang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa atong nga pumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamins sa mga bata man damo salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan Dos sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mayong aga kag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagpasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo di sa amon. Amo lang yan salamat. Regarding sa Aksyon Radio Bacolod, pasalamat din sa LTO ng ginatag sa aming paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan Dos. Salamat dito nga patigayan ng mga activity together man sa aming CHO kag sa aming mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat din sa Aksyon Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kalubihan Dos. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ay, kung sa iyang mga kaupod ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat may And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa.
Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagya ka na klase sa matay! Dumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay iso gid mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung sila sa Gaskwila pa sila tanan. Sila tanan eskwela, sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigan gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko pubuot kay mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Lupahita pa sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Kakurog-kurog idala namon sa police station. Kakurog-kurog tapos yung giwang inatsura ang di mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay iso gid mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Kagindala ko di sila sa balay, kay ginpaliguan, kay gipang losyonan, gipang
kuan ko gid ilalawas. Mm. Ang ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Kaya mo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid ko ya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila? ila lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula ko ya sa pila ka adlaw. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. First draw, 10-9. Una nga bula resulta, 10 kag 9. Second draw, 17-24. Ikadwa nga bula resulta, 17 kag 24. Third draw, 16-22. Ikatatlo nga bula resulta, 16 kag 22. Aber, rekta kita. Iyari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto, 649 kita. Ang jackpot, 23,971,499. Ang jackpot, 23,971,499. Winning combination in any order, 3, 24, 7, 41, 11, 16. Winning combination sang 649, 3, 24, 7, 41, 11 kag 16. Saylo kita, 658 baw sa pagkadako-dako na sang jackpot, 378,921,691. Grabe nga jackpot, no? 378,921,691. Aber, ari ang winning combination. Pamatiin nyo mayo. Kay basi kamo ang nag-jackpot. Gasala-sala ka guro, no? Kung mag-jackpot kas niya, mak mo, sus, 378 milyones, aba, pwede ka nakapanglugayawan sa bilog nga kalibutan. Are ang winning combination, 4, 34, 13, 16, 10, 7. Winning combination, 6, 5, 8, 4, 34, 13, 16, 10 kag 7. Wala gyapon sa nakakuha. Baw, ang dason sini, base kung malapit-lapit, 400 milyones. Aba. Tingala kung ang tayanay gaidas kay puerteng tayanay. Pero kung magdaog ka sini, puerteng nga dibuinas mo, man milyon mga tayas ni mo. Hamak mo nga kung madjakpatan mo ni, ang masunod, lapit-lapit 400 milyones, ay abaw. Hindi lahog-lahog kung ikaw ang makajakpat sini. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:22 na. Kay Evelyn Pamusino, good morning. Kay Junalyn Decrepito, morning. Tamyaw kuno kay Joy Julius Edgar Sipida, Kevin Otek, Nimpa Bilyo, sige, Nipunan Galido Ladera. Good morning man sa mga Barke tribe. Sige, na basa ko na kinikaina. Kay Irham Gadiano, morning. Pa-shout out no kay Papa Juni nga wala pa kabugtaw sa Don Salvador Benedicto. Abi Pukawa. Kay Mar Halbuina, good morning, Mahal Habuina. Kay Mar Habuina, Merry Christmas ko na. Sige. Ramiro Marabilia, good morning man. Si Utay Benedicto. Tamyaw ko happy birthday kay Nurbing Hinubata, Sang Plaza Mart. Nurbing Hinubata,
Happy birthday gid sa imo. Malipayon nga pagsaulog sa imo kadlawan karon nga adlaw. Kay Stila Pahilanga Cesar, good morning man. Dira kay Elmer Boyet Villamor, kay Hanile Cabudillo Paborada, kay Niliana Sabran, good morning, monitor kami sige, sign of sa Barangay Tagok, Purokmanga, Kabangkalan City. Kay Idilaos kag Nanay Sabil sa Victorias, good morning man. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na. Balik ako pagkatapos ini. Tanduay Rum 5 years. Tibay ng loob. Tibay Tanduay. This portion is brought to you by Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana ano nang nahuya ako mahulam ay siyempre pigado tas kay ano ko sila madisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay sa kaalam yaya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya gaano sa inyo. Ang permedi gid siya kay hinablos ko siya pero bali hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kag isa kung kisa bibi kung magdunganay kami sa motor sa complete gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone sa imo. Gawlam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mapulam kami hinablos man ko ba online man. Ikinanglan niya man ang cellphone kisa ga complex sila nga duha. But ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result kami si mama kasi si papa si buong ko. Bantayan nyo da kung kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami kung kunwais. Ang nag-confirm na sa akin nga kung ano address ko. Doon nalipay, nagkiko kay basta ko, nadala nagkik kami nga, may gimpamangkot pag daw. Kakabudlagid kung online, mas lami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagad. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos na. Tapos sa may eskwela. Last time antong na medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Okay sana ano nang nahuya ako maghulam. Pigado, tas kay ano ko sila madisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko ano hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung
mag-test kay may time limit. Tapos, ang connection pa dan for may sakon. All, Mayor Albi Benitez wala sa bagong spokesman kuno nga designar. Si Action Dale Salazar may report. Action Dale. Bayan Action Fred, wala sang bago nga spokesman si Bacolod Mayor Albi Benitez. Ini matapos nga damlag lang nagsubetal sang resignation letter ang anay spokesman sang alkalde nga si Attorney Lysander Bong Dilaga bangod sa issue sa ikaayong lawasa. Ginpahayag ni Benitez nga mas may Action Fred para sa iya nga tanan nga mga opisyal kag department head sang syudad ang mag-atubang sa mga katapos sang media para makapalayag sang face-to-face. So far, kaya mo magyapon you know, I think it's best nga tanan kami from the city government faces the media so that at least everybody can tell it face-to-face. Nabatian si Bacolod Mayor Albi Benitez. Sa mga mahilig magpangape pero health conscious, akong gina-recommend. Bacolod City Hall ang ka-action yo, Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:35 na pasudlon ta ang patrol sa sini nga mga tinion ang pipilalang ka mga blatter entry opisyal nga nabalhag sa record sang aton sini kapulisan. Balita sa patrol. Updan kita ni Action Alvin Graba. Action Alvin. Aksyon na Fred, nagpanginbulahan sa pulis Major Richie Gohe sa 17 ka mga person who use drugs sa barangay Estefania diri sa siyudad sa Bacolod matapos nga nakagraduar sa ila community-based drug rehabilitation program nga ginapatigayon sa covered court sa barangay Estefania tinagtian Sabado. Nausunod diri kay Major Gohe ning community-based drug rehabilitation program ang ginbuli ko kun natigayon paagi sa bulig sa Philippine Drug Enforcement Unit kag iban pa nga mga kapulisan sa siyudad sa Bacolod sa diin ang station number 4 ang nanginkabahin man sa sininga programa para maedukar ang ini mga PDWD kag sa paglauman nga makabalik sa ila sini nga normal nga pangabuhi kag mangin maayo nga miyembro sang ila sini nga komunidad. Sa dugang paginaton nga balita, masubra 8,000 ka pesos man nga balor sang illegal nga droga ang na-recover sa mga kapulisan sa bypass operation sa Purplangka sa barangay Taluk. Sa diin ang naaresto gingkilala man kay JR Obon Jr. Pasiolan, 36 anyos kag residente sang amuman nga lugar din na recover sa iya ing napulo ka plastic sachet sang suspected shabu na recover man ang isa ka unit sa motorsiklo ginapatihan ginausar sa pagtransport sang illegal nga droga. Balita sa patrol ginadulong sa inyo sang D3 Bio. May power combination sa vitamin. Report sa patrol, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:38 na
Evergreen Herbal Capsule. Anong epekto sang Evergreen Herbal Capsule sa aton lawas? Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy pang, to kalala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positibe na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure! Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema,
Dira ika na mabalaka, kay ina tanda na sang malalang ang klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko bi makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Sa latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong na gid kuya. Ini ang tiyon na aton binang-pinago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapadapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta. Kag maglikaw sa iban nga mga Philippine Standard Time, las 5:47 na. Pasudlon ta report ni Aksyon Jan, minor de edad ginaligar ginimuslan antes ginpatay sa siyudad sang Cadiz. Si Aksyon Jan Diaz may report. Aksyon Jan. Action Fred na sapwa na lamang ang patay ang isa ka grade 11 student sa syudad mismo sang Cadiz. Ini nga biktima amo ni sa Action Fred na kaedad sang 16 anyos
kag estudyante ini sa Villasin National High School nga sakop sa barangay Tinampaan sa syudad naman sang Cadiz. Ang 16 years old nga biktima action Fred ang nasapuan sa kiligi lamang sang isa ka sapa nga sakop naman sa Hacienda Coronel 2 sa barangay Cabahoga sa mismo nga syudad. Sa report diri sang Cadiz City PNP, ilagin payag nga ining biktima ang nasapuan nga wala na sang kabuhi, nagahapa sa kilid sang sapa, ginsulod sa isa ka sako, ang nasulod lang ang katunga sa nga lawas, wala na ni action Fred sang bayo sa babaw, kang iya nga bra na alsa naman. May mga pilas man sa lawas ining biktima, apang ginagkumpirmar pa karon kung didibla tugas ang pagbuno o kung ano man nga sahi nga insidente ang natabo action Fred. Sa report action Fred na ibaluan nga ining 16 years old nga biktima, uli ini nakitaan sang Disyembre 10 aksyon kung Disyembre 9 sang Biyernes nga adlaw action Fred kung sariin ginaligar nga ni sa kuno nagpractice pa sang isa dra nila ka performance para sa pati kay yunon nga aktibidad sa may syudad sang Cadiz. O galing wala na ini makapauli action Fred sang Biyernes. Rason ko nga pagkaabot sang Sabado, Disyembre 10, nagpadulong ang iloy sining biktima da mismo sa eskwelahan kag napanugid sa natabo. Nga ginapangita niyang iya mismo 16 anyos nga bata nga babahi action Fred. Ginpadayon nila ang pagpangita ko po na may mata kag mga classmates sining biktima. Tob-tob las 9 ang tak na kahapon sang aga sa nasapuan na lamang ini siya mga classmate nga dito sa naligwen nga lugar sa isa ka sapa action Fred. Ti sa karon nagapadayon pang investigasyon sa mga kapulisan may angot sa suni nga insidente. Sa tundanan nga mga ka-aksyon sa nagapangita naman dra sa mainit-init nga kapekon kagahon basta Diaz, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:50 na, kay Helen Isko Sarita, happy Monday ko na, nagamonitor sa Murcia. Si Hani Abi Castro Anayma, happy birthday kay Kuya Yanyan Adrian sa Woodside, Alihes. Si Alex Mutisari Manua. Si Corns Gariendo, sa Kalubang Ilog, Merry Christmas. Kay Isabilita Giroy, good morning sa apo ko. Si Raymond Dani Giroy, Junior Jacob Jep Kagsam, advance Merry Christmas. Okay, si Ana Sinuro. Si Connie Laparan, advance Merry Christmas. Sa tanan, sige, ariglado. Kay Teresa Sierra, good morning. Kay Nanay Waning Paktaw, kag kay Suon Mikmik Siba, sa barangay Payaw. Subuman, good morning mada. Sa Nabarte Abisit Eskultura Mundihar Igada Evangelista Ambid, good morning. Kay Lorina Eskultura Kanlaon 3, taga Kanlaon 3 da, good morning lang. May lang pag monitor. Good morning kay Salustiano Bunda sa barangay Ilicante, Sarabia. Nagatamyaw Sunya Baira Sang Rosal Takuling. Ari anayo, Federal Lending Corporation. Ginapay balong nga ang Federal Lending Corporation kag Metropole Lending Corporation. Hoy pang, to kalala na sa ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positibo na. Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure! Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? May, okay na mangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema,
Dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang ang klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ng iban nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapadapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikaw. 27 na, kayo si mong kalturilyada good morning
kay Silso Espanola Tunukwa, subuman kay Dodge Dalida, kay Dante Makilan, kay Milagros Morales, upod kay Edgar Morales, ang Maaw. Good morning. Sige. Kay Alex Muntisa ba, ulo-ulihi siya nga nakasulod. Okay, standby na sa aton aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay aksyon Boy Duran kag aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon!